Lalaki nga nangawa sa isa kabaligaan sa barangay Alihis, Bacol City, nakastiguhan. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa sining video, makita ang hindi magyan ang entrance sa baligaan sa barangay Alihis, Bacol City. Naglinapda ang mabuka ang kristal ka glass door sa palibot. Suno, sa pila ka mga nakasaksi, nawasakgid ang glass door matapos nagbukotay ang pila ka mga bantay isang baligaan kag ang lalaki ginapahayag na dakpan nga nangawat. Wala na tumod kung anong items ang ginkawat sa lalaki apang nagpahayag kunong lalaki nga ice cream lang iya tuyo nga kawaton. Sa akong lang paminsar, nangawat siya, siyempre may sala siya, pero gadipindi ko sa gikawat niya mo ice cream mo. Basi bala nga nangawat siya ice cream, basi wa ko kabalo or para sa bata niya or sa sawa ba niya. Gibidyohan ako kay para hindi siya masakit sa mga tao bla. Padapaon lang bala. Sa isa pa kakuha sa video, makita nga nakahigot ang mga kamot sa lalaki. Nga kawatan tubtob na kabot na ang nagresponde nga kapulisan. Gilayon ini nga gindala sa police station. Based sa panaysayo man sa mga ato digto, daw hindi sa nang consistent sa iyang mga inapanghamba kag sa iyang actuation kaya daw wala sa paminsaro niya bla. Apang sunod sa kapulisan, wala gin-report sa establishmentong insidente. Wala naman sila nagpasaka sa reklamo batok sa suspect nga taga Barangay 2. Ang ilang kung baga ang maka-decide kung ma-file sila kaso natapos lang ang reglamentary so amo na buya man sa atong station. Yes. At ginpadulungan sa news team ang tagdumalahan sa ligaan apang nagpaiway nga magpa-interview. Opon, Kirill Casillo, Adrian Bretos, One Western Visayas.